Sa number 5, ang director kag choreographer nga ni Grense nga si Rodney Ascalon na amangin Masskara Festival Director sini nga 2025. Ang Gugma Foundation Incorporated naman amo magapadalagan sa Masskara Festival 2025. Opisyal na nga ginanunsyo nga sang Bacolod Gugma Foundation amo amangin organizer sang Masskara Festival 2025 sa idalom sang Gasataya Administration. Ini ang ginanunsyo sa Masskara Festival 2025 nga official Facebook page. Ang director kag choreographer nga si Rodney Ascalon ang mangin foundation president kag saman ang magaserbi bilang festival director. Si Ascalon ang founder sang Arsons Cheer Dance Squad kag nangin direktor sang dalago nga events sa probinsya pati na mga beauty pageant sa mga LGU sa probinsya. Lakip na ang linay sang Negros kag Miss Bacolod Masskara. Kaupod niya sanday attorney Hana Lea Tanyo sa direktor bilang board of director, corporate secretary and legal affairs head Joanna Angelica Ortilio bilang board of director, foundation treasurer kag pamuno sa marketing and community engagement strategies. With unity through love, ang mangin core sang Masskara 2025 sa pagpadalagan sang homegrown celebration. Bilang kabahin sang preparasyon, ang foundation ang nagaimbitar sa mga Bacolodnon nga hindi lang mangin tumalanaw kundi makigbahin bilang isa sa mga hatag sang kalipayan sa selebrasyon sang City of Smiles.